Mayong hapon gali sa tanan nga mga senior citizen, labi na gid sa mga wala kakuha pensyon. Bago lang gid ko 'to nagalin sa OSCA, sa Office of the Senior Citizens Affairs, kay gusto ko makuha ko nga dugang impormasyon. Aron nagkuha ko 'to sing ID nga bag-o, amo ning ila ID nga bag-o. Ari ang mga natang na sa akong mga booklet, amo na ni sa. Kay suno sila, expire ko nung ID ta, ipa-renew ko na to or either way ko balo, pero hindi man gid ni importante nga amo ning wakwak ta ding ID, kay nga importante may ID ta, okay na na. Ang importante diabla ang way pulos nga ginahimo sa aton sang natungdan ni kung sino nga diputan ni sila. Kay nga abi nyo kagina, pag abot ko sa opisina sang senior citizen, gin-explicar ko sa ilang tanan nga klatabo. Mamay amunyaw, isa duwa lang ka tuig siya, tatlok tuig ara, ang ibang tagpitok tuig, walok tuig, wala. Tanong sabat nila, way kami niya kabalo sang nagligad. Ikuha nyo sa barangay, gin-repair naman kami nila sa barangay naman kuno. Tapos, magkuhan ka to application, why na? Kay diri naman sa inyo, kundi naman na rin sa inyong mga linti, ka mga barangay kamo, o mga barangay, kundi ka mga barangay, inuno nyo naman kami sa USCA. Pag abot sa USCA, ibalik naman niya sa barangay ng bato. Ang ubra nyo nga dusok butong na blang, yung diputa na, wag na pulos. Abot, anong inyo tuyo sa amon? Tapos sabi nyo, ako kagina lang gid, nag-istorya sang tanan nga taga-empleyado sang USCA. Gakaladlaw sa sakon, kay nagwakwakan naman ko to. Ang sungad ko to, nagwaka naman sa opisina mismo sang USCA. Gin-explicar ko nga, amon ni. Anong sabat na? Sa barangay na. Sir, yung barangay ng kwan. Ano ang bala na? Kumpurmi sila. Ya, mugid man na ang barangay palapitay na daw. Muni, kwan na daw. Kung lakad na, sapan na. Ya, muna di tanan reklamo sa amon. Halos bilog ng kabarangayan. Muna di ang mabatian ng mga problema. Ang senior citizen nga USCA nga opisina, kumpurmi sa inyo mga linti. Kamo mga taga-barangay. Kamo kung sino mga kamuda. But sa diin nga barangay na yung gaginagala, kagaginago. Yung gina-evaluate man na nila. Yung puta, ang evaluator nyo, mga way pulos. Yung ko masing sila evaluate. Mismo sa ila baba, nagambal sila. Nga may nadakpan sila nagliligad. Kuno nga may pensyon. Dakpan nila nga may GSIS. Tapos nadakpan kuno, gimpalin nila. Yung puta, gimpalin man. Kag nakasulod kuno. Paano to kasulod kung di ila gusto? Ila to gusto. Kagwa ito sa dakop, ang nagdakop to ya, ang tupad balay to nga nakabalo. Ginuno sa ila, amo na guro, kaya nga, pero kung wala siya man nagreklamo, way tumdakpan, tinuig na to, sige pensyon, tiyang kaluloy nga pensyonerya, nga dapat to ta siya, way katag siya, kaya to ya, sa gadulubloy pensyon nga kilala nila. Tuod niya nga akon, kaya nga, mismo tagapsina sang senior citizen sa USCA, ginagambal, niya mo man na sir, amo gina, ang komentar sang USCA, nya mugid man na ang barangay da ni na ang tanan nga kwan nya to sa akon gina. Ang ginimo nyo sang barangay kuno bot sino nga barangay ning linti ni. Basta halos kuno talang barangay amuna kuno ang reklamo nga gaabot sila permi. Abi ninyo kagina sang istorya ko sa taga USCA sa opisina, gatindog ko to mong gina ang tanan gatulok sa akon kay ang sungad ko to nagwalwal naman ko to. Pero way kay madlok magwalwal kay gusto nga walwal ko kag sila mismo. Kumpurmi sa ginawalwal ko to nyo, gusto na sir, insakto niyang imo. Nga, taga USCA na, kumpurmi sa akon. Tapos, ang kagina to nga mga senyor, nga aras likod ko nga gilira nga kadamo, gasinaligbat sing akon yung wakal to, gasaligbat. Nga sir, amo na mumula tubla tabo sa tangob, sa sumag, sa barangay kwan, amo muna tubla, kapila lang ni anyos nga kwan, way yapon, mangkuton mo sila, nyo, way pamangalan nyo. Hindi puta. Kung nagligad lang yan nga tuig, may ara na. Ang tanan ginangagawangan ko to sa opisina sang USCA. Tanan nga gapaluap to sing mga benepisyo na mga tigulang, gatulok sakon, gakaurungan. Abi na sinunang linti nga tao niya nga kabakalan ni man. Pero kakomentar sila, gusto niya silang imo sila. Kaya nga, amo na muna to. Pero may isa ko barangay, dua ka barangay naman ginaginsulod ko. Ginkomentaran ko sa mga tigulang, amo man to, amo mangyapon. Ya dugay na to ang amon pabili din pasa na mong kay kuan sa barangay ngayon kuan tisil niya wala tulad lang kami ti pila na ko wala magyapon sir
Bayan lang namon takaan kami na amo nagakatabo sa tigulang na kuway na. Ti damo ka pabaya, ti mintas nga damo ka pabaya, nga ila benepisyo dog napabayaan na lang tungod nalingan sang katuntuhan yung dabla nga dusok butong. Ti why na hindi na sila. Ti the more nga gauntat sila, the more nga ganami kamo. Kay nga ambot kung sino ga tukob sila, way kog balo kung sino ga tukob. Hindi nyo na kuya pagkuanan nga hindi puta para ya ang inyo kon para nga bulig yung taway kamo gabulig mo kilala nyo sa parinti nyo sa tiya ni Kwan nga Kwan nyo di puta mo tapos kaya nga mismo ang opisina sang uska ang komentar sa inyo gintulod nyo kami to kagto ko to gitulod naman kami balik sa inyo ti anong guwa namon eh anong mandangatan namon ng mga tigulang asa na lang malingan hindi na lang kami lipay mo dayon kay may ara naman nga tulokbon muna. Huwag kaya gambal kung sino kung ikaw gatukob ba, may kaya gambal pero basta may ginatukob, may gatukob. Ha? Ano na? Puro of the purest? Yun pa, puro of the purest. Kasama niyo puro of the purest. Nya sir, nya ikaw bla sir, maglantaw ko ya sa imo. Daw hindi ka puro of the purest. Oo, butang ko ako. Daw hindi ko puro of the purest. Pero mag-evaluate ka mo sa tao, hindi ka mo mag-evaluate sa tindog, sa tsurak tao. Gali kay ang tsura ka tao daw, tarong-tarong tsura, nakailis-ilis sa gawa. Ang inyo daw evaluate siya, daw hindi, puris kay nga, dumayo pa nga buwi. Kay tungod sing tindog, puti, sabi nga may tsura-tsura gawa, nakabisti sabi nga daw arang-arang. Na, bisan way na gid na sa, way na gid niya, kung ang tao na, ang tigulang na, talagaan gid na. Galing kiti, hindi sa ninyo, hindi kapasar, kay hindi sa full of the puris, sa tsura. Ang papasaraw nyo ya, nya to ang daw sungi, to nga buktot, nga piang, nga kaluluoy, nya daw lamugo, nya puri of the puris gito, nya tiya mo lang to, nya sige, siko na lang, nya tong daw bulag mataya bla, nga gikang-ikang, tapos ang biste bla daw, magisi nga daw kalago, nya mo tong nami, kay puri of the puris, gina ya, way mo balo, atong sungi, to nga buktot, to way balo, lapad daw ta, pagin pa pensyon nyo, na, base mo na, hindi ka mo magbase sa tindog sing tao, sa personalidad, i-BI nyo. Kinsindi mo sing BI, background investigation ha. Basi way mo kinsindi. Halong kato nyo ang kabuis na kung ano, kung balaga ka dapat buligan o hindi. Inyo yan, way na. Evaluator yung diputa nyo, way na. Tanawanay na lang, sige, pasar ka na. Na, tatay mo si Kwan. Uwa, okay na na. Amo na, kaya ang senior citizen mismo nga sa uska, kumpurmi na sing napangambal ko, kaya mo na ginwakal ko to sila gina. Ha? March, ano subong? March 5? March, ano ka lang apitsa subong? 5 or 6? Basta subong ko nagkuha mo. Nagkuha ko subong sing ID. Ginkuha ko to subong ang akon nga, kuan, amo ning bago, na, amo ning bago nga ID. Na, bago ko lang to ginkuha. Tapos kamo, ang inyo pag nga diferensya nga barangay kung sino man kamo nga barangay way ko di ginatumod nga barangay basta barangay kung sino man kamo nga linti ang barangay hindi nyo na pagimuon sa tigulang muna insakto nyo kung waiting list okay lang waiting list pero hindi kamo yung magsiling nga hulaton mapatay abi nyo ngambal nyo na term nga hulaton mapatay ginambal ko na sa uska ang tanan nga empleyado sang uska sa daan nga sityo nagkaladlaw. Ya muna, sir ko muna. Ya mo na laban nila ambal muna. Ulat to na yung patay yung bulos kamo. Dito kung mapatay ni sila, kung may mapatay yung bulos kamo. Tingko ti sala na yung terminology. Hindi niya mo. Alang-alang mga muyo kami nga waiting list nga. Baw kabay pa mapatay ng aras bong para kabulos kami. Hindi man kami kamos na kay parehong na mga tigulang. Kinahanglan man, gutom man sa bulong. Di pa nga muyo namon patay sila. Para kabulos kami. Hindi na pwede. Hindi niya irason nyo, hindi nyo na pagrason sa mga reservist nga ginasiling nyo, yun di putang reservist na nga waiting list, yota, waiting list. Tapos pila na kanyos makagtos, nyo ay pangalan nyo ka waiting list, yota, bisa may bakante pala waiting list na gyapon kay hindi nyo na kilala, kag basi hindi nyo na mungkortahan, hindi na. Muna waiting list ha. Di puta ka mo, wagi dya ka mo pariyo. Ang tanan nga barangay sa bilog ha, hindi lang nga bilog nga kwan, matya ko bilog Pilipinas nga barangay, gulong problema muna. Ang problema na sa barangay. Hindi yan kay kita din, hindi lang kay ibang nga banwa, syudad. Bilog Pilipinas, ang problema na da.
But kung kabalo ni ang babaw, kay kasamin nyo babaw, yun di puta nga babaw nyo. Namin lang inyo na. Sa bagay kamo, hindi manggid kamo empleyada, hindi sa buludi. Anom lang kamo man. Huwag man kamo numero, huwag magani kamo galing kay medyo kilala ka ni Kap Orlando, nilakon ka mo da. Tapos bawo na namian ka, kaya ginapili mo, kilala mo daw yung tanan. Sikat ka dayon. Na, amo na gani nga. Bisan mismong natungdan na nga na imbestigar ko sang nagliligad. Ano ang balya? Ya mo na nga way kuya gagwa, way ko galibot sa puro ka. Damo ko na makontra ko sa kompormisa. Kaya nga, ginapili nila. Di, ang tanan nga reklamo sa Oscar to muna. Ginalabdan ko gito, damdamo niya mo na, ginapili man nila. Di, hindi ba gusto na? Bisan ka mo nga natungdan, gusto na. Kaya nga, kabalo ka mo gusto na nga mon. Di, galing, hindi nyo man napagakoon. Ako nyo lang kung hindi, gaga ka mo inako nyong kamalamalahan nyo. Di kaya pati nga way nyo ginaunang kilala nyo. Parinti nyo kung hindi nyo sa pag-isingit. Yuta, sugido nyo pa. Bisan di pala qualified, hindi qualified na eh. Nga nag-qualified yung may mga pinsyon, itong dakpan nyo kuno. Sa inyo, dakpan nyo nga nag-qualified. Kaya nyo tiyaluyag, pasudlon. Galing na bisto ko, no? Natibukao. Yan, ginpalin na mo na. Kaya natibukao mo. Kung natibukao to, napalin nyo to. Di ka nga nakasulit nga nagpinsyon. Hindi tungod sa inyo. Tungod sa inyo. Nga nalutsan ka mo. Hindi nyo na pag-iikwan sa senior. Kamuya. Hindi man to siling lusot. Kaya nga, inyo to yaluyag. Naging papasar nyo sa evaluate nyo nga di puta na. Amo na nga nakapasar sa. Part 3 niya, part 3. May dason pagid ko sini. Liog lang ko dagli sa mga kakilala ko tanan. Nga nakabati ni sing kausa. Ang kausa ko ni hindi niya akong personal, hindi ni kay Kaloy personal. Kausa ni isang bilog nga senior citizen nga wala katilaw, isang benepisyo sa gobyerno, nga ginapasalig, ginatulod-tulod. Kag mga iba niya, wag gid na nung naklamatay na wala gid. Na amo ning kausang ginaway ko hindi kay akon kay way na kuya kinahanglan na kay ang akon nga 500 bulan iatag ko pa na iya sa dapat buligan mangita lang kuya sing discarding akon nga lain. Ilokog ni i-share nyo ni ang akon nga vlog ang Kaloy Mike ka Kaloy Mike. Lugo lang ko i-follow nyo ko kag i-share kay ang tanan nga kamalamalahan nga niya balaan ko iwakwakan ko di. Ako na bala nila sila kung ano nila. Basta ang natungdan lang yan, natumod ko di, way ko di na general ang bilog nga tao, ang bilog nga empleyado na ano, way ko di natumod ko di, ang tao nga way pulos, nga gaymo, sang kamalamalahan ni sa senyor, nga kaluluoy, nga mga tigulang, nga hindi katilaw. Kada kagtuan niya, way pa man ngalan, niya kuwan ka mo, ang waiting list, di puta, pila na kanyos nga waiting list, ha? Di puta, ginaga. Sige, part 4 na tabas. Subong part 10 ako, ha? Buwas naman ta.